times of persecution sila sa Stephen 265 ang kanakan sang Dios gintigan-an sang tinapay kag tubig. Wala siya naghambal pananom kamo sa bukid. Why? Na nga time ang mga kanakan sang Dios protektahan sang Dios sang iyang mga angel nga hindi kita madaot. Ang title sa ato nga pagatunan sini nga aga, provision will end suddenly, unexpectedly. Nagapakilala sila niya ang pagtakop sang kaluwasan mag-aabot sa madali nga wala mo ginhuna-huna. Kag wala niya ginambal nga dugay kundi sila niya suddenly nga Satan target your mind. His weapon butig lie ang bibig. Ginabantayan ni Satan sa tiyon nagatikap aton bibig kung bala may gabinutik kay ang puno o kung ang otros ang butig si Satan. Your defense ang baka bulig sa imo, baka depensa sa imo ang pulong sang Dios nga ikaw hindi madayaan nga ang target ni Satan ang aton unahuna. Pag gusto niya nga mansahan para ang aton nga heart hukman sang Dios dapat may dagta. Amo ini nga topic ang hindi gusto ni Satan. Kag amo ini nga topic ang gusto sang Dios nga mabalaan sang tagsa ka mga kauturan sa iglesia. Amen. Amen. Nga ikaw kag ako wala na kay balo kung saan mo mapatay. Pero kung mabalaan mo nga mapatay ka buwas, sigurado nga makasiring ka tapos kung mapatay hukman sang Dios. Kung wala ka man kabalo nga mapatay, kita sa aton doctrine, ang una nga matakop sang kaluwasan sini nga mga inadlaw, una matakop ang kaluwasan sa sunod sang iglesia sang Dios. Amo ni karon aton tun-an kung paano kita makaprepara. Kag kun mag-abot gyud man ang kamatayon, sa tapos nga ang tao mapatay, sila niya imbestigahan dayon sang Dios ang iyang ngalan, may ara ngalan niya accepted, sila niya may ara man pangalan nga rejected. Delikado. May mga panguna-una nga brad, may pagtuon kita nga kung magtakop ang kaluwasan sa time sang sandilo. Karon i-involve ko ang pagtuon sa sandilo, ang ginhambal ni Ellen White, kung paano ang tama nga proseso kung sa diin matuon ang ginatawag pagtakop sa kaluwasan sa time sang sandilo. Sa, ang pagtakop sa kaluwasan sa time sa sandilo. Pero, may ara dua ka klase sang sandilo. Mabasa tadi karon sa last day event. May ara sandilo nga ginatawag the national sandilo. May ara nga natawag universal sandilo. Ang ginatawag nga universal sandilo bago itubot ni Jesus Christ nga mag-universal sandilo takop ang kaluwasan. Sa national sandilo mga utod, ara dira ang apit nga relasyon sa mga kauturan kutay sa tagagawas, sila niya wala pada natakop ang kaluwasan apang may ara nga paghingabot sa iglesia. Ang pamangkot sa noo matapos ang bugay. Mga utod, subong ang bugay 24 hours ara. Nga, ikaw kag ako na may balong si Jesus Christ, ara sa musuli place sa langit. Nagahulat sang imo nga pag-mention, sang imo mga dagta, sang aton mga kakulangan, aton mga negative, nga ina i-correct sang Dios. Kapag nagwa na si Jesus Christ sa musuli place, sila niya, wala na ang bugay, wala na kaluoy. Makita sa Revelation chapter 14 verse 7. Sila niya, kahadloki ninyo ang Diyos. Nga naghambal si John, nga kahadlokan ang Diyos. Nga kagdayawa siya tungod kay nag-abot na ang oras nga hukman niya ang tanang nga mga tao. Sila niya, simbaha ninyo ang Diyos. Naghambal siya, kahadloki, simbaha. Nagapakilala mga utod, nagakahadlok kita sa Diyos, nagaupo dira ang pagsimba. Nga, ining atong pagsimba, ining atong pagworship, amo ining bunga sa pagigugmata kay Jesus Christ. Kag nagsimba kita sa iya, tumay kay ginigugmata siya. Nga ikaw makabaton sa natawag pat-in sa Diyos. Ang pat-in sa Diyos among adlaw inagpahuway. Kapag ang nagasimba sa adlaw ng nagpahuway, makabaton sa pat-in, kang inang pat-in sa balaang espiritu, sa in the last day, sila niya, inang may mga pat-in sa adlaw ng nagpahuway, makabaton sa balaang espiritu. Revelation chapter 14 verse 7, isa kadako nga hangkat nga tanan-tanan kita, wala sang exempted, nga isa kautod, tanan-tanan kita, imbestigahan sang Diyos sa time sang judgment.
ang pamangkot nga dako karon sa imo kag sa akon, ano ang imo kag akon relasyon sa balaan nga espiritu? Kay kun wala na ang bugay, wala nang balaan nga espiritu, wala na kita kakampi si Jesus Christ, sila niya King of King, Lord of Lord. Kag wala na si Jesus Christ kaluoy sa sina nga paggawas niya sa most holy place, nga siya magahukong sa mga katawhan, sila niya si Jesus Christ, hindi na siya makaintindi. Subong ka siling-siling sila nga, ah, okay lang niya, naintindihan na ni Jesus Christ siya, mga iba-iba pa kong ginahimo, naintindihan na siyang Ginoo. Maintindihan tayo sa Ginoo, tanang tayo ginahimo, mientras aras sa most holy place. Pero, pagguwa ni Jesus Christ sa most holy place, hukom na siya, hindi niya na maintindihan, kay wala na ang kaluoy, hindi na pwede ang bugay ipairan. San the law enforcement before the cross of provision. Ginhambal ni San Ellen White nga makita sa last day event, page 227. San the law enforcement before the cross of provision. Nagapakilala, ano klase san the law? Ang aton tunaan karon mga utod, diretso kita sinatawag universal san the law. Magsiling kita nga universal san the law. Bugos nga country magapaidalong sa pagmando sang natawag nga universal san the law nga kasuguan sang Domingo. Last day event, 227. Before itugot ini sang Dios, antes ibuo ang the full of lettering. Antes ikaw magkakanto sa langit, antes mo mag-meet si Jesus Christ, antes ka mag-loud cry. Ang kanakan sang Diyos, kintigana sang Diyos, na dapat ikaw wala ko makaangkon sang the full balaan nga Espiritu. Siling niya before the cross of provision. Ang pamangkot san o? Are mga utod. Aton tanahon. Before sa mga utod, itakop ang kaluwasan, ginhambal sa Revelation, chapter 13, verse 11, kag 17, kag siling niya diri, sa Marcos 12, verse 13, siling niya, you shall love the Lord your God with all your heart. Higugmaa ang Ginoo sa bukos, mugid niya kabuhi, bukos mong katagipusol, higugma ang Diyos, kay kapagini, higugma mo ang Diyos sa bukos mong kabuhi, balo man kita magpugong sa aton bibig, balo kita mag-adjust. Tanamit ani pamakon. Tanamit ani panumbag. Sa sakit nga ginadanas naton. Pero tungod kay ginahigog pa mo ang Diyos sa bukos mga buhi, sila niya, na-package kagdira mo mapunggan tungod kay naginimo mo para kay Jesus Christ sa kaymayaan nga ang imo nga handong makadawat sang balaan nga Espiritu. Kaya ang sila sa Revelation 13:17, agon nga wala sing sarang makabakan, open makabaligya, luwas kun siya, may pat-in. Sila niya, naamo ang ngalan sang sapat o kung numero sa ngalan sini. Ari kaya mabasa sa Biblia. Sila niya, matapos ang inadlaw, sila niya, inadlaw na nga. Kaya sila niya, ang bukos niya kauturan sa iglesia, nakabaton sa latering. Kag nagwa sa iglesia, kag nagbantala, nag-warning sa mga katawhan, sila niya, inadlaw lang matapos ang buluhaton. Sila niya, sinangatayin sa persecution, ara, ginatukot sa Diyos ang linog. Nga, ginatukot sa Diyos ang persecution, sila niya, nasilyuhan niya na ang iglesia. Takop ang kaluwasan sa kauturan apang sila niya magagwa ang nakabaton sa latirin kay magabantala sa mga balita sa tagagwa. Last call. Ang mga kauturan na hadlok sila niya natawag nga hindi makabakan, hindi makabaligya. Pero karon mabasa ta karon sa duwa ka libro ni Ellen White nga naghambal si Ellen White kasi na nga time sa persecution hindi ka mo makabalaka kay ang angel magahatan sa tubig at tinapay. Wala ginagambal si Ellen White nga pananom ka mo. Why? Ang next. Ano pagkat ang hambal sa last day event, page 148? Siling niya, the time is coming. Hindi ka makabakal, maabot ang time nga siling niya, hindi ka makabaligya, hindi man ka makabakal sa tanan niya katawan siling niya, by or seal of any man. Bisan sino man nga mga katawan, hindi makabakal, hindi makabaligya. Unless nga siling niya, ikaw may marka sang sapat. Kapag may marka kasi ni taning, aton mo ang Sunday worship, ginpabayaan mo sa Sabbath worship, kay nahadlok sa Sunday law,
automatic mga utod, simbolikal ina sa akin, baton mo ang marka sa sapat. Kay nahadlok sa gutom, apang bangon nga nadayaan na siya ni Satanas. Pero ang nami, kay wala na kita daya karon, kay natun-an ta ang mga sekreto ni Satan, nga sa ulihing adlaw sa persecution, kita makaandam. Sa ulihing adlaw mga utod, ari tandain ninyo, sa tiyon, sa persecution before the cross of provision, ang katawhan sa iglesia naway nahadlok mapatay, hindi mapatay. Pero ang katawhan yung nahadlok sa kamatayon, sila niya itugot sa Diyos na siya mapatay. Kay hindi niya sa pwede magtindog, sila tawag the loud cry, last call sa uli ng mga adlaw. Nanotice niyo si Daniel, si Shadrach, Meshach, Abednego, sila niya ginawa, wala po nahadlok, sila kalayo. Bangun kaya ako nagkakilala ng arang Diyos na galantaw, wala lipot sa batas ang Diyos, na intact ang presensya sa malayang Espiritu, ang relasyon ni Shadrach, Meshach, Abednego sa God the Father, God the Son. Ano man niya kamatayin, huwag nahadlok. Kaginalantaw ni Satan nga sila gingapos, sila nga linwait, pag-itsa nito, wala din sila nagbuhi sa statement o kung pulong, ginawa din ka! Why? Nga, kumpante sila. Buat sila sa atong mga karoon, dapat kumpante kita. Ginawa! Punggan ko akong kagalingon para madawat ko ang last na pagpupo sa palaang ng Espiritu. Kag sina sa persecution, naway sa kahadlok, kaya katauhan niya makabaton sa natiring, sila niya, hindi na mapatay. Tuktog na mag-abot si Jesus Christ. Hindi na magtugot ang Diyos nga ang katauhan na makabaton sa the full of latiring, nga may magwa pang dugo sa imong lawas. Kaya ang taming sa balaang Espiritu, amun sa naglikaw sa imong lawas. Amun na yung ginatawag nga yung universal sagdino. Then, for all who do not honor Sunday. Gintag na giniya mga utod. Wala po niya ginhimo-himo. Mabasa sa last day event, page 257, paragraph to. Tandain ninyo. Anong hambal ni Ellen White? Kamatayan para sa tanan nga nagabantay sa ano? Sa Sabado. Kung wala ka nagbantay sila niya sa Domingo, sila niya delikado, kaya sila niya a decree went on to slay the sin sa mga balaan. Amo ilang iban hadlok wala. Kung magmatuto malay ko sa Sabado, patyon man ko. Nahadlok po mapatay. Pero, ang namin nga pagtuon, antes ni itugot sa Diyos, sila niya, ibuko niya ang the last final lettering. Hadlokon mga kanisitan before. Karoon mga utol, kay nabasahan ta na, nakita ta na, wala na kita kandukan. Early writings, page 136. Page 136-137. Ginsulat ni Illinois ang 1851. Wala na natong italakay ang national. Kaya ang national, wala pa na natakop ang kaluwasan. Dili antes isa i-implement, takop na ang kaluwasan, nabukbo na ang final lettering. Ang pamangkot na muna yun. Wala kita na kayo balukon saan o ni matabo. Hukman sa Diyos ang iglesia. Kamusta atong relasyon sa atong utol? Kamusta inyong relasyon sa inyong ginikanan sa panimalay? Ayhan ba kasiling ikaw nga natagaan mo impluensya? May pag-una-una kita mga utol nga may kulang dapat i-develop karon nga atong i-start na mga utol. Kay ining sila tawag nga universal sa dilo sa mga adlaw nga itugot ining luha nga kita kamatay, kita may mga kasakit, sila niya ayagun kita ang makatindog sini mga utod at ulang nakabaton. Sa last day event, page 149, si Satanas nagsiling tungod sa kahadlok, mawad-an sa pagkaon, kag panapton, sila niya mag-aupod sila sa kalibutan sa paglapas. Ayan, ara, gitag na. Damo-damo, utod, sa uling hadlaw nga nahadlok sa persecution, ibaylo nila ang pagpaidalaw sa Sunday worship. Mag-aupod sila sa paglapas sa kasuguan sa Diyos. But silingon, ang implement ni Satan, gamito niya ang gobyerno nga lapason ining apat kasugo sa Diyos.
Kay kapag kulang ang imo nga pag-worship sa Dios, kulang ang pagsunod mo sang sugo sang Dios, nadagdag dira si Adan kasi iba sa kasuguan sang Dios. Sila niya mangin, akon ang bug-os nga pagdumalahan sang kalibutan. Gin kilala ni Satanas nga sa uling adlaw sinang bago i-implement ang universal sandilo, ang tesibobo, ang the full of Lateran, kadlukon ka ni Satan na iglesia na halos ang mga matutom sa iglesia mapukan, madiscourage. Kaya ipakita ka ni Satanas na siya ang hari, ang pumangkot nga ang itugot sang Diyos kay sinisang Ginoo sinang the last day. Itugot sang Diyos ang last nga pag-exercise sang power ni Satan para makita kung sino matutuod nga ginayag sa kalibutan, ang matutuod nga may pagtinlo binhi sa iglesia. Tungod sa natawag Sabado, siling niya, the time is coming when God's people will feel the hand of persecution because they kept holy the seventh day. Makita natin sa Maranata 183, paragraph 4. Persekuton ang katawahan sa iglesia ang nagabantay sa Sabado tungod na amligan niya ang adlaw nga ikapito. Amo ina mga utod niya ining mga lapas-lapas. Kung nakita ninyo nga may ara utod nga hindi na makatindog sa adlaw inogpaway, wala ginatagaan time. Sa pag-persecute na, sa pagbantay, paghalong sa adlaw nga Sabado, hindi na siya makatindog. Pero ang kanami nga balita mga utod, kung amo nang kulang sa imo kag sa akon karon, amo ni pangayoon ta karon sa balaang espiritu nga makatindog na kita sugod-sugod na. Para nga sinigang pag-abot, sinigang tawag, nga gintigana, nga ipaghalo sa adlaw, nga Sabado, nga pangayabuton, pamatsyon, sinigang may pundasyon ka na sinigang sa balaang espiritu. Nagapakilala ang gahom sang Diyos. Kung daw ano tadako nga gamiton ikaw sa pag-ayo sina nga makita ang miraculous. Ang pamangkot. Ay handa kita magbaton silang gahong sa balaang espiritu. Paagi sa imo pagkamatutom sa pag-alagad sa Dios. Nga gipreparahan mo ang pagtakop sa kaluwasan nga may relasyon ka sa balaang espiritu. Ay han nagauna-una kita kung maabot ina sa aton anong aton himuon. Pero ang kanami kay ara pang bugay kita tanan makarekonsal sa Dios, mapangayo nato ini nga matadlong nato ng aton tagsa ka mga danan. Times of persecution siling sa last day 265 siling ya the bread and water niya is all that is promised to the remnant in the time of trouble. Sa inya sa tiyon nga siling ya sa persecution atag sang Diyos, promesa sang Diyos before o kung sa tawag na trouble kagamo siling ya ang kanakan sang Diyos gintigan na anas ang tinapay kag tubig. Wala siya naghambal, pananom ka mo sa bukid. Why? Ara. Ang tama lang kapag ito na ito, ihimoon ta ang totoon nga relasyon sa Diyos. Ipakita ang tama nga suga sa aton membro sa panimalay. And the time of trouble, just before the king of the righteous, he will be preserved through the ministration of heavenly angel. Kung sa ilong pa, sina nga time ang mga kanakan sang Diyos, protektahan sang Diyos sang iyang mga angel nga hindi kita madaot. Wow. Amen. Amen. Provision will answer unexpectedly. Yet this time, finally, come suddenly upon all and those who have neglected to purify their soul. Sila niya, by obeying the truth are found sleeping. Ano ko sa langgo? Sa tiyon na ikaw, sila niya, wala nagputli sa imo nga kalag. Sila niya, masapuan ikaw nga tulog are found sleeping. Bisan nami imo nga hatag sang ikapulo offering tutom ka sa church pero wala ka banding sa balaang espiritu, sa imo angel, sa God the Father, imo relasyon sa imo nga panimalay kulang mga utod. Silingya sa time nga sa laon na ikaw, hukma na ikaw sa natawag provision, pagtakop sa kaluwasan ang imo sina nga address masunog ka man gapon sa imperyo.
Gusto sang Dios nga makita ang matuntod nga pag-alagad sa subong nga panahon nga ipakita ang gahom sang Dios paagi sa pagpugong sang kaugalingon. Sa last day, Ben, page 227, Provision Causes. When the sailing is finished, sinya, we all receive the seal of the living God. Nagapakilala na bukbo na sang Diyos ang latirin ang mga nakabaton sila niya, makabaton man sila niya sang silyo, sang buhi nga Diyos, sina nga mga inadlaw nga bago mga utod magtako ang binsahi sila niya kalibutan. Sila niya damo maganda katangla sila niya sa langit nga nagapangayo sang tabang kay Jesus Christ. Sila niya wala sila kabalo na sila niya that Jesus had left it. Nagwa na sa musulit place, wala ng bugay. Isa inay ka-warning sa mga lapas-lapas nga gintag na ni Ellen White nga base sila niya kung pante ka, tutom ka sila niya, pero mangin subject ka sa pagtakop sa kaluwasan nga siling mo ara pambalaan yung espiritu, pero sila niya wala ka kabalo nga ikaw magatangla sa langit pero wala na ang bugay. Kinahanglan naton nga siguraduhon naton ang mga paggawi para sa kabuhi nga walay katapusan. Kag-agod naton mahimaya ang aton langitnon nga amay. Kag-mangin instrumento kita nga maluwas ang iban sila niya nga mga kalag, nga mga katauhan. Ang isa ka pahanumdom sa Ginoo nga ipadawat sa imo kag sa akon. Amo ini. Sila niya, kung dili naton ikabuhi ang matutuod nga kinaiya sang iya pagkakristuhanon, sila niya mabudlay nato nga eksperyensyahan ang pagbubo sa ulihing ulan, ang imo kag-akon sa mong handong ulihing ulan. Na-discuss na gina kung paano matakop, paano siya maabot ang aton nga imuon karon, dapat ma-eksperyensyahan naton ini. Gusto sang Diyos ang muling imo makita sa imo kagalingan. Galacia, Galacia chapter 5 verse 22-23, sila isang Biblia, dapat amuning makita mo si mga kagalingon, kung wala ini si mga kagalingon, karon starting kita nga pangitaon na ini kang i-develop. Amen? Amen? Okay, ano muna? Sila niya, dapat makita sa kabuhi sang tao kung ang Espiritu Santo nga amo ang nagagahom saya. Number one, makita sa tao ang natuwag mahigugmaon siya. Ayan. Kanaming sa tao mahigugmaon, no? Number one, kapag araw yung bawang paso ka na. One point. Number two, mali pa yun. Okay. Ang next, malinong. Ang next, malinong iyang kabuhi. Sunod, mainan tusod. Bukod sa lingon ka, balo magbatas. Bisan ulan, init. Para kay Jesus Christ, yung adlaw sa bado. Lakad ko yan. Malulo. Maalwan. Kag masaligan. Boss ringon kun masaligan mga utod, bisan sa aton nga offering, bisan sa aton nga tithes masaligan, dapat mabuot. Kag sila nga makapugong sa iya kaugalingon, kun amo ini ang aton imuon, hindi ta malapas ang sugo sang Dios. Yan. Amen. Pag makita mo imo kasawayan, yes, ma-improve imo nga pag-alagad. Pero kung makita mo nga way ka kasawayan, sila mo balaan ka, ay batarong ko, mga utod, ikaw nag-into sa imo kagalingon. Kay sila isang prophecy, dapat kung naara ang balaan ng Espiritu, makita mo ang imo kasawayan nga pamatasan. Sila isang may pit lead by page 53. Kag sila niya, ang resulta sina, maluoy ka sa mga tao nga nagahimo sa malaon. Pero kung makita mong tao ngayon mo sa malawak, kadlawan mo, kagabalod marisi, wala sa imong balaan yung Espiritu. Ang imo kaga kung inabantay ng ulihing ulan, na dapat, kung magbo-bo na ang Diyos, madawat naton, nga ginabantayan naton ang aton kaugalingon. Dapat, antes ibo-bo, inis niya ang latirin, ini, dapat, antes mabo-bo, pag ikaw mahinog, ang imo dapat niya kabuhi, kaangay sini. Last event, page 253. Dapat sila niya may bunga ka na. Kaya nato ni mo ng bunga apang hindi mo kaya kag ako ang pagpahinog. Ang magpahinog, balaan ng Espiritu sa uling adlaw. Ang the last final lettering. Dapat sila niya may bunga ka para pag-akot sa pagtakop sa kaluwasan, pagbuo-buo sa Diyos ang balaan ng Espiritu, ikaw mahinog. Ayan, amo na ang bunga. Pero karon may mga tao ngayon na blang araang katikanon,
masiling nga, ay, ako yang alam sa Bible. May bunga na ko, pero wala yung natalupang dan, kung yun ang bunga, ayan, tama na bala ka pa hinugon, base putot pa lang. So siling nga aga, mga utod, ang gusto sang Diyos nga siling niya, ari o, never hurt a woman. Be very careful when you make a woman cry because God counts her tears. Amo na nga ako si Mrs. Kina, tingawan ko kayo, maghibig. Nakahibig ka, no? Okay lang ko nahibig bala sa kalipay. Pero kung naghibig nga base ng babae, nagsimot-simot sa iba niya balay. Kapag ginbatsyag sa imo asawa nga siling niya nagibi sang problema, siling niya ginakount sang God the Father ang luha sang imo asawa. Kaya ang pag-asawa ay balaan sa mga mag-asawa, damo temptation. Pangan sang Diyos, bisan divorce ka, kung bulagay ka mo, ya kayo ay mag-asawa pa rin. Wala sa sinatan ni Ellen White nga gina-approve ang divorce wa ay. Hukma na tanan sang Diyos sa ulihi nga mga adlaw. Kag makita sa libro sang Testimonies, volume 5, page 213. Ano nga bala sang prophecy? Hindi ang tanan nagabantay sa inagpaway siling niya, masilyuhan. Sakit, no? Lain. Nagapakilala, mga utod, ginhambal sang prophecy nga hindi kita tanan nga aring pungko masilyuhan. Pero ang kanami, tanan kita masilyuhan kung tanlungon mo imo kabuhi. Amen? Amen. Okay. Ano pa kayo? May ara madamo nga bisan pa nagatudlo sa kamaturan. Buti ko namin mga Bible study, namin magdala program. Siling niya, sa iba niya, hindi makabaton sang silyo sang Diyos sa ila agtang. Nga, anong rason? Niya ara sa ila ang suga sa kamaturan, kabalo sang kababuton sa abay, naintindihan nila ang mga tagsa ka mga punto, sang aton nga mapagtuo, siling niya, apang! Siling niya, wala sila sang ensakto nga no? Buha! Lalahon ta sa buong mga utod kong tama ba itong buha? Amo ning isa pang mabalagbanag sa aton karon mga utod nga dapat may ara na kita nga matransform kita sang impluensya sang balaan nga espiritu. Antes ka magpungko, tunaan naton mga utod. Ang pito ka mga leksyon. Sila niya, 7 lessons we can learn from the Holy Spirit. Kinanglan nimo kag ako ang balaan nga espiritu. Kag antes kita magbulagay karon, amo ning isa nga balon ninyo ang pinto ka mga benepisyo sang balaan nga espiritu nga inyo hoptan. Nga makomport ikaw sang balaan nga espiritu. Kag pangayon mo sa Ginoo nga ini Ginoo ang mga comfort sang balaan nga espiritu, dapat Ginoo ako ni maangkon kay maexperiencehan ining starting sang 2024 nga tuig. Sa ato nga pagduon maabot ang pagtakop sang kaluwasan. Ang kinahanglan naton ma-transform kita sa balaan nga espiritu. So paano kita ma-transform sa balaan nga espiritu nga maging likeness o kung Christ-like character? Number one siling niya mga utod. Ang siling sa prophecy, when the Holy Spirit speak to your heart. Siling niya sa tiyon nga naghambal ang balaan nga espiritu sa imo tagipusoon. Pakitaon mo karon kung bala naka-experiensya ka o kung subong na-experiensyahan mo bala nga nalugpay imo tagipusoon nga nagresulta sa imo nga luha nga ikaw nalugpayan nga gin-penetrate ikaw sa balaan nga espiritu. Sa tiyon nga sila niya imo napatsyagan nga nagapakighambal ang balaan nga espiritu sa imo tagipusoon. Ano ang imo response? Basing ipabungol-bungulan ta na sa naligad pa. Number two. Siling niya, what happened when the Holy Spirit touched you? Niya sa tiyon, naging tandog ka sa balaan nga espiritu. Ano ang imong response? Ano ang masilay mo sa imong kaugalingon?
ay hana ka siling ka Ginoo, salamat. Kaya natanglog ako sa malayang Espiritu. Kaya nakita ko nga ako'y kasawayan. Kinahanglan ko malayang Espiritu. Kapag amo na imo response sa tiyon nga nagtandong ang malayang Espiritu sa imo nauna at sa imo mata, mag-aabri ang langit kay ikaw muli ka. Number 3. Siling niya, Holy Spirit, wake you up! Buat silingon, nga siling niya, ginapukaw ka sa balaan na Espiritu. Kita tanan, subject na ginapukaw, ginawarningan, kay matakot ang kaluwasan ng ang balaan na Espiritu, hindi tanan makita. So, pong makita natin mga utol. Ang gusto sa balaang Espiritu, nga kabalo kita magpalupay sa natong tagipusoon nga pasundon ng balaang Espiritu. Kaya kung ginapakatingaan mo, sila isang Ginoo, pagtakop sa kaluwasan, patingahon niya nga kaangay isang bato. Number 4. Sign of the Holy Spirit presence. Mga talandaan sa presensya sa balaan nga Espiritu. Ikaw ka na ako kung naka-experience ka sa buong nga naluha ka, nga nabatsyag ka, buong sila ikaw ginapenetrate ka sa balaan nga Espiritu, gusto sa Espiritu, dalaon niya ikaw sa langit, buligan niya ikaw. Pero kung ginapairal mo nga, hindi ako yung maayo. Hindi ka makaangkon sa binipisyo sa balaan nga Espiritu. Number 5. Sila niya, sign of the Holy Spirit warning you. Mga talandaan sa pagpaandam sa balaan na Espiritu. Ini mga utol ng aton sermon. Ini yung divine worship. Isa ini katalandaan nga nag-warning ang balaan ng Espiritu. Maging gamit niya ako nga nakapakikistorya sa inyo mga utol. Pero maabot ang adlaw nga wala na ning message, wala na ning wali pagtakop sa kaluwasan. Aton dumdumon. Kundo ano ka importante ang aton karon nga pag-alagad sa Ginoo nga seryoso kuntan. Ang dapat naton nga pangitaon kung paano i-develop nga ma-improve ang imo pag-alagad sa Ginoo. Number 6. Siling niya, sign of anointing by the Holy Spirit. Mga talandaan nga sa niya ikaw ginhaplas sa tutod ng utod harap-harapan kita ang subong nakabatsyag nga daw nakugmat nga daw na emosyon nakabatsyag kakaroon nga ginhaplas ka sa balaan nga Espiritu. Kumpot sa balaan nga Espiritu. Kag amoy ining pamaraan nga sila niya nag-start ang balaang Espiritu nga himuon niya ikaw, i-transform niya ikaw nga kaangay-angay gid ni Jesus Christ bago magtakop ang kaluwasan nga ikaw makadawat sa the full of luxury. Number 7 last. The Holy Spirit feel like electricity. Imo na sa dapat mabatsyagan ang kuryente sa balaang Espiritu nga nagapenetrate sa imo kaugatan nga mabatsyagan nimo nga nagapalang minhod sina nga mga inuras sa imo bisan sa imo panimalay. Bisan sa palindog sa imo balay imo mabatsyagan mong presensya sa balaang Espiritu amo ina ginapangita sang Dios before magtakop ang kaluwasan sa iglesia.